200 ka tricycle driver sa Iloilo City gintikitan bangod sa mga bayolasyon. Samtang tuyong nga pagrehistro sa mga e-bike, wala ginapaboran sa mga drivers ini. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala sang rehistro, wala sang lisensya, kag wala sang prangkisa ang pila lang sa mga bayolasyon sa mga tricycle driver sa syudad nga gintikitan sang Iloilo City Traffic Management Unit. Kabahin man sa gintikitan suno sa ICTMU ang mga tricycle driver nga nagasablag sa mga dalan. Suno sa ICTMU adlaw kagabi ang ilang operasyon kag gina-impound ang mga badakpan. Gusto naton tagaan disiplina ang aton nga dalanon. Dapat i-regulate na gid sila and tagaan na gid lang sila sang ilang nga kaugalingon nga fixed route. Sa subong, gina-consolidate pa sang ICTMU ang numero sang na-impound nga tricycle. Temporaryo ini nga ginabutang sa lote sang syudad sa YMCA. Nagahingyo naman si Garbanzo sa alkalde nga mahatagan sang mas dako nga impounding site. Samtang ginadusot sang Land Transportation Office ang pagparehistro sa mga e-bike kag e-trike sa pungsod. Dugang diri, kinahanglan man magguwas ang lisensya ang mga driver. Way kami guys sinabat sa adri lang kami sa barangay namon niya kaya biyahe. Sa main road way naman kami gagi. Magkuha ka ng lisensya, biladan mo sobradan libo. Kaya mo pila lamang ni makita lamang. Iningalihok ang ginpamalabagan sang pila ka mga e-bike driver sa syudad. Suno sa ila, gamay na lang ang kita nila, maggasto pa sila sa pagparehistro. Hindi naman nakakabagay sa mo. Kung may balayran kami sa City Hall na, sa tawag ng City Hall o kung ano daw nga balayran daw, mabayad lang kami niya. Bisan 5,000 pala yun. Base sa datos ng LTO, ginalantaw nga katunga lang sang ginabayad sa salakyan nga nagagamit sang gasolina o diesel sa pagparehistro ang balayran sa mga electronic nga salakyan. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.